No, ari kita diri sa may Sipalay City Health Office kung sa diin may nabaton kita nga balita nga sa sinisulod sining salakyan nga puti. May nakuha kita nga balita kung sa diin may isa ka shooting incident nga nagluntad sa barangay Manlukahok, syudad sa nga Sipalay. Kag biktima patay. Nagluntad sa may sitio Indangawan sang Sipalay. Ang biktima gid kilala kay Dominador Texon, legal ang pangidaron sang sitio Masubanon